Nagdepensa naman si former Public Works Secretary Manuel Bonoan sa mga impormasyon nga iyang ginpasa anay kay President Bongbong Marcos inikaangot sa linibo ka flood control project sa pungsod nga ginaalegar nga may sala sa lokasyon. Ginakusaran si Bonoan nga naghatag sang sala nga grid coordinates kay Marcos nga rason kung nga anang insalaman ang data nga nag-involve sa 421 ka ghost o non-existent nga flood control projects. Suno kay Bonoan ang data nga iya ginhatag kay Marcos nakabase sa multi-year planning and scheduling sang ahensya. Suno sa Anay Tiglikom ang flood control projects nga ginpasa kay Marcos nakabase man sa report nga ginhimo sang opisina ni Anay Public Works Executive Maria Catalina Cathy Cabral nga amo ang nagpungko bilang Undersecretary sang Planning and Public-Private Partnership. You relied only on the information submitted to you by the district's engineers and regional directors. Then that's the report that you gave to the President. Kaya inanunsyo ng Pangulo na napakaraming mga ghost project. Is this correct? Your Honor, Mr. Chair, of course I relied on the data that was generated by our people in the department, especially the office of the late Undersecretary Cathy Cabral, especially the initial the submitted data are actually from the consolidated data by the late Undersecretary Cabral. So, nandun po yung mga MIPS data. And I think ang ano lang na Presidente nung nag-usap kami is actually the only potential ghost projects that I reported to him are those projects that were reported to me dito sa may Bulacan First Engineering District. Wala na pong iba. Si former Public Works Secretary Manny Bonoan, nagatubang si Bonoan sa hearing sang Senado kung sang Senate Blue Ribbon Committee isa kadlaw. Matapos siya nagbalik sa Pilipinas, halin sa Taiwan. Antas ni, halin siya sa Estados Unidos ang Amerika. Suno sa Anay Tiglikom, nagbalik siya sa Pilipinas, halin sa US agud malikawan nga ma-cite in contempt sang Senate Blue Ribbon Committee. May ginpagwa nga sabpina kontra sa iya sang nagligad nga semana.